Sa number 6, nahumana sang Victoria's Milling Company sa Banwasang Manapla ang 200 million pesos nga environmental mitigation upgrade projects bilang sabat sa environmental concerns sang mga residente. May report si Nico Delfin. Sa unhan lang sang VMC Distillery sa Sitio Pile sa Barangay Purisima sa Banwasang Manapla, makitaan ang daw resort nga fish pond sang bioethanol plant. Malayo sa Anay Wastewater Lagoon nga ginireklamo sadto sa mga residente tungod sang malain nga baho kag higko nga nagalabot sa Sicaba River. Suno sa pamunuan sang planta, natagaan na sang aksyon ng reklamo angot sa air pollution paagi sa 200 million pesos nga pondo nga ilagin gamit para sa pag-upgrade sa mga proyekto sa environmental protection kag mitigating measures. So there is no way that we can discharge to the river. No way na nagsisip yan to the grounds because they are really contained. So ito yung sinasabi namin na state-of-the-art technology that we're doing, that our approach to addressing the environmental issues. Agod mapasiguro ang zero waste generation, nagtukod ang kumbuyahan sang anaerobic digester nga among naga-minimize ang baho nga gikan sa planta kag mga man-made pool para sa liquid fertilizer nga ila ginahatag sang libre sa may 50 ka mga farmer organizations. Ang baho ay mapanimahuan mo pa sa sabong. Uy naman. Nadula na. Oh. Suno sa tagdumalahan sang planta, ila na natagaan sang kalubaran ang mga problema nga napadangat halin sa land dispute kag environmental kag health concerns. So kita naga-address sa Senate, may ara ta public consultation whatever nga mga issues dira through the barangays, through our CSR. In fact, nagahimo kita sa ginatawag nga ng outreach program, like for example sa mga check-ups, sa consultations. Plano man karon sang VMC Distillery nga itukod ang 50 million pesos biomass power plant project sa madason nga tuig para mapasanyog pa ang ila commitment para sa paggamit sang renewable energy agod mas maamligan ang palibot. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.